Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Election officers ng Kabangkalan nag-resign, BSK staff personal niya naging pangbayaran. Lalaki patay matapos gintiro sang nagpakilala katapo sa NPA. Away sa magkaingod balay, nagresulta sa pagtiro sa mag-asawa, Mr. Patay. Mga konsultan para sa Panay Guimaras Negros Island Bridges nakigsapol sa kay Mayor Albi Benitez. Kag sa Good Vibes, 50th Dinagsa Festival, highlights ang Kadi Sininga Weekend. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginahikot nga kontrata para sa underground cabling kag command center ang ginapaabot mahuman sa bulan sang Pebrero. Gina-finalize na sang Bacolod ang kontrata para masuguran ang underground cabling project kag command center sa bulan sang Pebrero. Suno kay Mayor Albi Benitez, kung wala man sang legal impediments, sara nga matapos kag mapirmahan na ang kontrata para sa construction sang underground cabling system sa una nga semana sang Pebrero. Ang underground cabling system project ang himuon sa Dalan Lacson. Kabahin ini sa mga pamaagi sang LGU agud malubad ang problema sa spaghetti wires o kung mga nagalaylay nga kable sang kuryente kag telco. Samtang ginatinguhan man nga ang syudad nga ma-finalize man ang kasugtanan para sa construction sang command center nga pagahamtangan sang opisina sang PNP, BFP, DRRMO kag emergency responders agud nga mangin epektibo ang pagresponde sa emerhensya kasubong sang sunog. If there is no legal impediment na sa atin to accept all of this, ang kapitong command center we'll finish this by first week February para makaano na sila. Sa number 9, kapaslawan sa NGCP nga mangontrata para sa reserba nga power supply, ginatudlo sang Power Watch Negros nga kabangdanan sang lapnagon nga brownout. May duwa na katuig nga ginapahanumdum sang Department of Energy sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP ang pagkuha sang ancillary services o kon power reserve agud man makapangaman sa tion sang pag-trip off sang power plant o kon power generators. Kabahin ini sa mga obligasyon sang NGCP agud mapasiguro ang supply sang kuryente. Suno kay Power Watch Negros Secretary General Wenny Sancho, napaslawan ng NGCP nga mangontrata resulta sang lapnagon nga power blackout sang Enero 2. Dugang ni Sancho nga mismo ang DOE ang nagmando sa NGCP nga magbakal sang at least 4% sang power demand nga sarang magamit sa tion sang brownout. Ang Power Watch Negros isa man sa mga nanawagan para sa congressional inquiry agud matagaan sang solusyon ang nagaluntad nga lapnagon nga brownout sa Western Visayas humalin pa sang nagligad nga tuig. Sa number 8, shabu na tukiban ginpalaman sa tinapay. Arestado ang isa ka lalaki nga nagtinguha nga magpalusot sang shabu nga ginpalaman sa tinapay sa Negros Oriental Provincial Jail kahapon sang aga. Sa inisyal nga report gikan sa BJMP, ang suspect ginkilala kay Arnold Soledad sa Bacong, Negros Oriental. Nakuha gikan sa iya dala nga mga tinapay ang apatanan ka sachet sang suspected shabu. Ginausisa na siya sa karon sa PNP pati na ang person deprived of liberty nga iya dalan sa mga illegal nga droga. Pasakaan siya sang kaso nga paghupot sa illegal nga droga. Sa number 7, bangod sa nga away sang magkaingod balay, mag-asawa ginpangtiro patay. Patayng bana samtang pilason ang iya sini Mrs. matapos ginpangtiro sa Ramilo Drive sa Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod, Domingo sang gabi. Ang mga biktima ginkilala sanday Danilo kag Cindy Importante, samtang ang mga sospek amo sanday Giovanni Pelenio kag Jonald Sampilo.
Suno kay Police Captain Melvin Mercado, ang station commander sang Police Station 8, nagasakay sa tricycle ang mag-asawag gikan sa balay sang utod ni Cindy sa Gardenville Subdivision kag papauli na sang ginsundan sila sa mga sospek sakay sa motorsiklo. Kag pag-abot sa lugar sa insidente, hinali na lang sila ang ginpangtiro sa makapila ka beses. Giningago padala sa ospital si Danilo apang gendekdarar nga dead on arrival. Samtang si Cindy ang padayon nga ginabulong sa ospital. Nagagwa naman sa investigasyon sang PNP nga may daan nga inaway ang magkaingod balay nga mga biktima kag mga sospek bangod sang inaway sa mga kabataan. Dugang pa ni Mercado, wala sang suksok nga helmet ang mga sospek kag madamo ang nakakita sa krimen. Sa karon padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan, agud madakpa ng mga nakapalagyo nga mga sospek. Sa number 6, mangumapatay sa Vallehermoso, Negros Oriental. Mga sospek nagpakilalang NPA. Base sa reports ng Negros Oriental PNP, isa ka-shooting incident ang nagluntad sa Sitio Banban, Barangay Guba, Vallehermoso, Negros Oriental kahapon sang hapon. Ginkilala ang biktima nga si Noel Fuentes, 29 anyos. Yara siya sa gwa sang isa ka tiyangge sang hinali na lang nga gintiro sa mga nagpakilala nga katapos ang NPA. Nakuha sa crime scene ang siyam ka mga empty shells ang caliber 45 pistol kag 3 ka mga deformed slugs. Padayon ang investigasyon sa pulis kag ginahibalo ang background sa biktima pati na ang identity sa mga suspect. Sa number 5, isa ka tuig nga bata nga lalaki sa Banwa sang Moises Padilla ang napatay kahapon bangod sa suspected rabies. Sunod sa Provincial Health Office, ini ang pinakauna nga human death bangod sang suspected rabies sa 2024. Sunod kay Dr. Girly Pinongan sa ilang datos sa Enero 13 sang nakagat ang bata sa guya sang ila hinuptanan nga ido. Wala man sila giliw nakapa-check up kag ulihi na sang gindalang bata sa ospital kundi siya ang nagtaliwan. Sang 2023, suno kay Pinongan, may 6 ka na-record nga human death tugas ang suspected rabies. Sang 2022, may napulo ka nagkalamatay bangod sang suspected rabies. Abiso ni Pinongan sa publiko, ang mga kun makagtan dapat gid magpakonsulta agud to madapatan sa nagakig nga medikal nga atensyon. Kalabanan sa nagkalamatay suno sa iya, bangod nga wala ini nagpakonsulta o kun ulihin na. Upod man sa Provincial Veterinary Office, nagakampanya sila sa responsible pet ownership. Dapat pabakunahan ang mga hinuptanan. Kung may mga pets, kag makagtan, sa masiklit kita consult, no? Kaya para early, pala ato nga treatment, matagaan man sila sa insakto nga management. Oo. So, hindi ta na yan sila nga pabayaan ta lang, kayong kagat gamay lang, or ano. So, especially kung ara sa face, kinahanglan ka or ari sa ulo, dapit, no? Kinahanglan mapakonsulta kita yun, no? Hindi ta pag sila nga, tinagayo naman ang pilas. Sa number 4, 29 tanan ka motorsiklo nga ginapang display sa sidewalk ang ginpangclamp sang bitaw sa Dalan Araneta, siyudad sang Bacolod. Tungod sa malawig na nga reklamo, ginpadulungan ni Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio ang atubangan sang baligyaan sa motorsiklo sa Dalan Araneta agud pangunahan ng clamping operation sa mga ginadisplay kag nagapark nga motor sa lugar. 29 tanan ka citation tickets ang ilagin pang issue sa tag-iya sang naklamp nga motorsiklo. Masami ang mga nagasablag man nga motorsiklo sa sidewalk ang nagahatag kabudlayan sa mga estudyante nga nagalilabay sa lugar. Si Mayor Albi Benitez nagmando naman nga pabaskugon ang clearing operation agud mabawi ang mga sidewalk nga ginagamit sa mga pedestrian. Kabahin sa ila tagaan atensyon ang pagkakas sa mga illegal structures nga nagasablag sa mga alagyan. Sa number 3, mga consultants para sa Panay, Guimaras, Negros Island Bridges ang nakigsapol na kay Mayor Albi Benitez para masugura na ang proyekto. Sang December 2023, ginpirmahan na sa pamunuan sa DPWH ang contract agreement para sa detailed engineering design upod sa Yusin Engineering Corporation para sa Panay, Guimaras, Negros Bridge Project.
Kahapon, nakigsapol ng mga Korean project consultants kay Mayor Albi Benitez para mapatpat ang mga tikang nga ginakinahanglan sa pagsugod sa proyekto. Ang DED ang ginapaabot nga matapos sa 2025. Gani ginalauman ni Benitez nga nagaserbe chairman sang Regional Development Council nga masugura na ang proyekto sining nga Disyembre. May kapin sa 2.6 billion pesos ang kontrata para sa PGN Bridge Project. Sa number 2, premature pa para magsiling nga bawion ng mga lagda nga nagaduso para sa People's Initiative. Inisunod kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga nagsiling man nga kung may yara man sa mag-submit sang signature sheets sa COMELEC nga ang tinutuyo pagbawi sang ilang nga lagda para sa ginaduso nga People's Initiative batunon ini sang COMELEC. Pathag ni Ananoria, wala pa man sila sang tika nga napatuman sa masobra 211,000 ka mga lagda nga nabaton sang ila talatapan para sa ginapatihan charter change pagi sa People's Initiative. Wala sa may na-file nga petition gani wala man sang order nga napapanawag sa ila. Tubtob nga may mando na amo ang ilang nga pagpatuman sa tikang para diri. Mahimo nga kun may formal na nga petition para sa People's Initiative, diri na magasulod ang withdrawal sa tion nga magapatigayo naman sila verification sa mga pirma. Samtang ginahinyo ni Attorney Cesar Beloria nga amo ang nagapamuno sang kampanya sa pag-withdraw sa mga lagda nga magpatigayon sang investigasyon ng COMELEC sa baklanay isang pirma sa signature campaign para sa Chacha. Sininga semana, sugura ni Beloria ang paglibot sa kabarangayan para sa luyag magbawi sang ilang nga pirma sa ginaduso People's Initiative. Kung for example, binagpirma sa tuya kagbawiyo nila, it's within their prerogative man yan. Huwag pa man kami huwag pa man ka-verify kung sila gid na. So, it's premature for me to say nga bawion na to nila kaya wala pa man kami na-verify kung ilag ito in the first Anong place. procedure sila after pag-collate ng tanang nga perma, submit na din sa inyo? Once masubmit, makafile sila petition sa NBank ida. Nga charter change na ginaya. And I think there will be an order for us to verify the signatures they have submitted. I think that's the time nga mangin inang relevant inang bawi ay signature. I believe that COMELEC will not deny us sa pagbaton man sang aton manifestation as a matter of course nga ginimo Manila sa PIAC allow Manila pagbaton to be put on record, and then ultimately kung may ara sang mga nagbawi kay naghambal nga naintuan kag kabutigan, I think and I believe dapat ng COMELEC will be triggered nga mag-conduct sang ila investigation. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Election officers ang syudad sang Kabangkalan ag nag-resign na sa pwesto. May bag-o naman nga election officer ang La Carlota City kag Himamaylan City. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, nagbiya sa pwesto sinilama nga Enero si Attorney Jonah Cabanilla bangod sang personal nga rason. Nagbulo sa iya bilang OIC ang pinaka-senior nga election assistant sa Kabangkalan nga si Ana Liza Edral. Sa ginpatigayon ng barangay nga GSK elections, ginpaidalom sa pagpangusisa ang Kabangkalan COMELEC kasunod sang hiring sang 660 ka mga BSK support staff nga wala ginatugot sa BSKE. Sunod kay Ananoria, kasunod sang resignation ni Cabanilla, mahimo nga wala ang administrative nga aspeto sang kaso, pero sarang magapabilin ang civil cases. Dugang pa ni Ananoria sa personal nga kapasidad ni Cabanilla, iya ginbayaran ang mga ginhire sang tig 2,000 pesos. Upod sa Himamaylan nga nag-hire man sang 221 ka BSK support staff, pending ini sa COMELEC and Bank suno kay Ananoria. Samtang bago nga election officer sang Himamaylan si Attorney Keith Oraria. Balik naman bilang election assistant ang nagserbe sadto nga OIC nga si Romeo Palma. Bago man nga election officer sang La Carlota City si Attorney Johnny Lou de la Serna. From her personal funds, nagbayad sa person, I think 2,000 per EB support staff nga wala unauthorized na muna siya. So that's half of the supposed. Actually ang kung actual gid nga may support staff
it's supposed to be 5,500 na siya, more or less. So, So I think it was her personal decision to pay. on her part. Oh. Pero ang remaining, sir, It's still pending with the NBank. Yes, yes. If after the investigation sa Inbank Public and she is found probably guilty, mga for siya nga sa personal na bayan. Amo nang isa ko hindi ko masabat subong. Kay pending na siya. We will see anong decisions ng COMELEC. Sa Good Vibes, sa Domingo na ang highlights ang Dinagsa Festival sa Cadiz City. Sa ika-50 nga anibersaryo sang kapistahan, mas maduagon kag masadya nga selebrasyon ang ginhanda sang syudad. May report si Romeo Subaldo. Nagapanawag na ang mga drum beats. Nakahanda na ang mga tribo para sa paindis-indis. Nagsugod na ang sinadya. By the power vested in me as your city mayor, I now pronounce the 50th Golden Dinagsa Festival open! Kilalahon ang Dinagsa Queen 2024 sa Biyernes nga adlaw alas 7 sa gabi sa Cadiz City Arena. Kag sa sininga Domingo, Enero 28, masaksihan na ang El Grande nga 50th Dinagsa Festival sa Cadiz City. Nakahanda ka na bala para sa lamhitanay sang pinta sa ginagkabig nga pinakamadako nga street party? Kaglabaw sa tanan, hindi pagkalipatan nga ang selebrasyon ang para sa kapistahan sa patron nga si Santo Niño bilang pagpasalamat sa tanan nga mga bugay para sa mga kadismo. Barbs, isa naman ino sa mga balantayan nga kapistahan ng Dinagsa sa Cadiz. May palitanay naman ini for sure. Yes. Of course, dapat mag-prepare sila sa ilang travel. Agad nga, hindi sila mabihangan bala kung magpinauliay na. Kagamuyad to ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Kaga ko naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.